ISO certified, world-class quality. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pitsa 8 na bulan sang Mayo tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu para karon nga adlaw. Magluwas sa COVID-19 nga mo nagapanguna nga mga headliner, lokal man, national, international ang sumugpon nga isyu amo ini karon ang pagpasirado sa isa ka higante man nga television network dire sa Pungsod, Pilipinas. Gainit ang pilakay isyu subong. Karon, ginahulat naton si House Speaker Alan Peter Cayetano kung ano ang iya sini tindog angot sining pagpasira gulpi. Yaman, tigasalig man si Cayetano nga nagpasalig man dito sa meeting ang NTC nga tagaan provisional nga permit ang among network nga makapadayon anay. Mintras tanto nga wala pa matalakay sa Kamara de Representantes. Karon, ang isyo naglamutyak na. May ara nagasiling nga kakaso ng NTC, may ara pila ka mga sektor nga daw gahibubunot gid, nga daw linipot ang among network. Ang Senado may tindog na nga kinanglan rapiduhon sang Kamara kung ano gid ang tindog. Irinyo balaw kung hindi ang franchise ang ABS-CBN kay bangod sa Hunyo 3 kitapos ng sesyon mapahuway naman sila, mabalik naman ang sesyon sa Senado sa bulan sa Hulyo. Tikinanglan nga antes sini nga mga inadlaw kag binulan malubad ang problema sang isa sa mga higante nga television network dire sa Pungsod, Pilipinas. Ti kon ano ang tindog sang Kamara kung saan talakayon mas temprano mas maayo. Kay subong ang tinudloan na hindi na magwanta. Pero labay man ang akon hindi taman-tanan mabasol nimo. Kay House Speaker Alan Peter Cayetano, kung nga daw ginlumuluman ini nga isyo, nga aman. Di kadugay, 16 Congress, 17 Congress, ari na ni, gasinampaw sampaw na, ang ginpadala sa among network sa Kamara, nga gaayo, nga irinyo ng ila franchise, wala gintandog, ti sadtong 16, 17 Congress, sinong House Speaker. Bago lang ni si Cayetano mo, ano pungko santo si Gloria Macapagal Arroyo. So, ang buot silingon, halin pa santo, may jutay na. Nagtawag naton daw mulo Malaysia, ang pangunahuna sa pila ka sektor, nga daw ginaamat-amat lang, medyo sulo sekreto lang, pero may ara madalom nga isyo sa likod sini ko nga daw ginpabayan kag ginlumluman ang isyo sa prangkisa sang ABS-CBN. May mga tao sa likod, may mga politiko nga daw hindi konforme kadu akigya sa mong television network. Hindi man naton basol gid lubos si Presidente Rodrigo Duterte kay may akig siya nga nagsiling siya nga hindi ina pag-i-renew pa ang franchise porque si Presidente Rodrigo Duterte wala iya poder. Ang Kongreso yung magpoder sa renewal sa prangkisa sa radyo kag television. Kag sang ulihin na ngayo mga ni pasinsyang management sang ABS-CBN nga ginbaton man ni Presidente Rodrigo Duterte. So ang pagtinudloan ay makita tigini kung sinong sa likod sini. Reviewon tayo, 16 Congress, 17 Congress, sinong gapungko ang House Speaker na, kanday sinoda sa komitiba nga naghatag prangkisa sa mga radyo kag telebisyon. Nga ang ginlumuluman ini.
nga ginbaliwala ini. May mga tao ayan nga politiko sa likod sini nga daw sikreto kuno abi gayuhom pero may akig sa among television network. So, hulaton ta kay wala pa kagwa si House Speaker Alan Peter Cayetano, ginahulat ko aling kahapon, ginahulat ko, ginamonitor ko, daw wala pa. Daw wala pa gid sang nagwa nga statement ni House Speaker Alan Peter Cayetano, basi itunaan niya pa. Kay iban nga mga kongresista siyang ginatudlo, kag siyang ginatangla, kag siyang ginabasol. Pero importante sini, ano ang tindog? Inablang may tindog ang kamera, duwa malang mo ang tindog nila para matapos ang isyo, hindi naging patagaan prangkisa o kon irinyo ang prangkisa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Philippine Standard Time, las 6:42. May nanarisari kag nagkalain-lain nga tindog ang aton mga mamalida. Kahapon
si House Minority Leader Bini Abante Jr. nagfile iya sang isa katika nga ibasura gidya ang National Telecommunications Commission. Samtang ang Senado, 13 ka mga senador ang nagpirma sa resolusyon. Kag iniya, mahumok-humok kay nagpangabaylang sa NTC nga i-reconsiderar ang ilang nga pagpasira sa ABS-CBN. Nga dapat nagpromisang NTC sa isa ka pagpakiginunanon sa Kamara, kada perting ito pasalig sang mga komisyoner nga tagaan gid provisionary. Nga samtang italakay pa sa Kamara, padayon anay nga palayag, kag padayon makaoperar ang among television network. Gulpi lang bumaliskad ang tindog sang NTC. Di nagasiling ang iban, hindi naton mabasol ang NTC kuno, kay nadlok sila kay Kalida. Pero ang punto naton, kung obligasyon ini sa NTC, okay lang. Ang sala sang NTC, giti, wala sa hinambalan wala sang palabra di honor. Ang iyang nga ginpalayag, gintulon niya. Ang iya sining gindupla, gindilapan niya. Nagpasalig sa pagkatapos, ultima uraya, bumaliskad ang desisyon sang NTC. Di ang mga senador ga pangabay lang. Na kung mahimo, nga makapaoperar anay, samtang ang application pending pa sa Kongreso. Kanya mati di hamak. Kadamo sang mga pending sa Kongreso nga pwede man sige man yung operasyon, kadamo-damo mo. Sang wala ya matalakay pa sa Kongreso, pero ang operasyon kapadayon nga wala magintadog sang NTC. So, ang silingon daw gin-single out ginila, ining ABS-CBN. Damo na sa mga senador, kanay Manny Pacquiao, niya kabay pa, nga intrahan na ini ni Presidente Rodrigo Duterte. Naling si Presidente Rodrigo Duterte, wala iya poder, ang Kamara sining may poder, o galing, ako na to sa hindi, dako man niya ang impluensya sang Presidente, kilabad sa Kamara, daw kalyansa ya. So, amo ining nagakatabo. Ang matulutigdas ka tinagaya, ang iya ni House Minority Leader Bini Abante gid. Sila niya ibasura tay na, kakason tay na, ang National Telecommunication Commission kay wala gid pulos. Ang tinagaya niya wala gid useless, wala kapuslanan. Tinagfile siya sa House Bill 6701 nga nagaproponer nga i-abolish, kakason, ibasura ining NTC kag ang poder kag ang iya obligasyon isaylo na tingob sa Department of Information and Communications Technology. Nya wala manipulos ka klase ahensya. Ti kinalan kakason na ini siya. Luwas pa nga ni makahuluya nga klase niya ahensya ini. Nya ang Kongreso nagpungkuanay, Kamara ka mga senador, tika, siyado ka klaro to. Nya padayunon ta, anay, ang ila operation, mintas tanto, ginatalakay pa sang Kamara. Daway per ang ulo sa mga komisyoner, nya gusto na, okay, sugot kami. Pagkatapos niya, binaliskad yung desisyon niya, nya do tampa sa mo nga sa Kamara. Kag wala gid pulos wala pulos nga klase ahensya. Hindi na masaligan sa pumuluyo. Tiyan mo ina, masakit-sakit niya ang arangkada ni House Minority Leader Bini Abante Jr. Pwerte, no? Gainit ang isyo. So, kag ang international media, kag iba nag-intra na sa bilog nga kalibutan na. Ti gadako lang nga, gadako ang isyo. Nagkalain-lain nga sektor sa sosyudad, nag-intra na sa amo nga isyo. Ilang taon ta? Wala pa nato matika si House Speaker Alan Peter Cayetano, sumunguro perting tuon niya nung iarangkatas ni man, anong isabatas ni man. Kaya iban nga congressman, siya iyang ginatudlo. Dahil hulaton ta ang pamatod sa Kamara. Desisyon ninyo Kaya kamo yang may poder sini, kamo desisyon. Kaya mo na ginahulat sa pila ka mga sektor, labi na gid
ining pila ka mga empleyado, linibo ka empleyado sang among television network nga apektado ang ila pamilya. Bulig makabay ang gobyerno, may sap, may tanan, sa wala trabaho, anay kay may trabaho, kakasanyo trabaho, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay... Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 54. Daw maayo ini. Ang ginaduso nga ginaprubahan third kag final reading sang konsiyo sang syudad sa Bacolod. Ini blang ginaduso ni Councilor Renisito Nubero nga kinahanglan wala diskriminasyon batok sa mga pasyente sang COVID-19. No, maayo ini siya, no? Para sa akon, isa ini sang maayo nga tikang para lang maproteksyonan tang aton sini nga mga kauturan. Hindi man la sala ina nga natapikan sila sang among kagaw. Ano muna ka iban nagpabinturar sa iban nga pungsod. Abin maton sa Pilipinas lang inigo ang bilog nga kalibutan. So, hindi mas laluyag natapikan sila ng kagaw. Tigalang may batasan kita ya, nga kung makabati kita si Kuana niya, oh, may kuan na siya, may COVID-19. Di pagkatapos siya inablang nga lugar na, ina nga barangay, ara na si kuan. Ini nga hospital ni, da na ginapatay siya mo ni. Di pagkatapos, daw ang pananaw na ton, sa pila ka mga empleados palibot, labi na gid sa pasyente sa COVID-19, daw gina kangil-aran na ton bla. Wala man lang okay na yan, nga nadlo kita malatnan. Po daw hindi naman sobra, yan nga daw kangil-aran mo siya nga daw, matiyag mo pagtulok mo matay, latnan ka dayon. Pagkatapos ka pangyamid ka daw, atob lang daw pinasay siya nga pagka tinuga sa kalibutan. Bisan nag-ayo na, daw ginakangil-aran yung gapon, hindi na mayo. No? Gadugang kamo sang diskriminasyon, gadugang kamo sa problema, gadugang kamo sa klain buot sa tao na. Sa amo sila nga batasan. So, upod ako siya sa ginaprubahan sang sanggunian panglunsod nga dapat may ordinansa gid kag may penalidad gid. May penalidad man ang among ordinansa, pero ang importante sa tanan nga makahatag leksyon sa aton mga utod nga hindi naton pag i-discriminate ang mga utod naton nga daw na balaan naton, daw kilala nyo nga natapikan sa COVID-19, bisan nag-ayo na, daw ginakagil-aran paghapon, nga daw gadugang kita sa problema sa mga utod naton. Hindi man naluyag nga magtapik ang kagaw sa iya. So, hindi ginaton pagkangil-aran, blatong lang daw matiyag mo kung magtulok pa lang, matiyag mo kung tikaon niya kakadali, dolatnan ka dayon, gapamiripi kagid. Ato daw makasuluka giblang nga balatian, di daw hindi maayo ini nga batasan. Amo na nga dapat may ara gid man nga ordinansa. Tiyang ordinansa nga ni suno sa report base kon ipatuman ini pagkatapos nga pirmahan ni Mayor Bing, pagkatapos palayag ipublikar pa ini sa pila ka mga lokal nga payagan antes mangin ordinansa. Pero suma total ako 100% opod ako dire sa amo ining ordinansa sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar